komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Hapon na naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati kag siyempre welcome na naman sa pagpangalagad sang This is My Life. Karon nga adlaw Webes siyempre. Webes nga edisyon Oktobre 22 tuig 2020. Kamusta lang sa itong dara mga suki sa kanginan? Ilabi na nga itong sa mga senior citizen. Ang mga young at hearts na ito na itong lang pagpangamusta sa inyo tanan. Tita Wilma, nakapaniyaga na? Yes, kay ti alauna 31 na balatawi. So kinanglan nakapaniyaga na. So bot silingon, ano ang inyo ginahimo dira subong? Naga-relax kag nagahilay-hilay titawe. Nagapahunay-hunay. Kay ti bilog nga aga ay numadang ginakuti ninyo sa inyo puluyan mo, di ba, Tita Wilma? So relax lang ka mo dira. Updanay kita tubtub-tak na stress. Sa inyo mga radyo, syempre updanay kita sa 684 kHz. Diri sa This is My Life over Action Radio Bacolod. Kag sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati dira, nga nagapod man sa aton sa FB Live, syempre basta may gadget kagani, basta may cellphone kagani, may data or may internet connection. Ara gitawe no updanay kita na. Search nyo lang Action Radio Bacolod sa inyong mga Facebook account. Updanay kita Facebook Live. Kagara man dirang aton sa ni mga updated report. Humalin kay nasang kagahon. Tubtub iya karon man sa gabi. Mga dalag ko nga mga balita nga nagakatabo sa aton palibot. Kag sa probinsya sang Negros Occidental. Ha? Siyempre, sa bugos nga pungsod, ka mga dalag ko nga balita nga nagakatabo man sa bugos nga kalibutan, ilabi na ang ginapangatubang naton sa karon nga pandemic ang COVID-19. Kinanglan matutom sa gihapon kita. Kinanglan masinulundon gihapon kita. Sa pihak sang medyo maayo-ayo, maayo-ayo na gadalagan sang mga update naton natungod sa kaso sang COVID-19. No? Magluwas lang sa pila ka mga syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Mga dlagko pa na nga mga kasyudaran, pasalamat kita diri sa syudad sang Bacolod kay ti nagnubo-nubo Tita Wilma. No? Kung kahapon nubo-nubo, karon nga adlaw, ang bagong nga kaso 13. Kahapon nga update siya Oktobre, yes siyempre, October 21 kahapon kasi sidmon kag ang pag-report karon nga adlaw 13 ang bagong nga kaso sa COVID-19 diri sa Dakbanwas ng Bacolod. Kag Tita Wilma, ang aktibo na lang sa karon 507 na ang aktibo sa amo iya nga virus. Pero sa kabugusan, diri sa Dakbanwas ng Bacolod, may 4,646 kita. Kakabugusan iya nga kaso sang COVID-19. Kag wala sang kabuhi man nga nadula sa update na itong subong. Pasalamat kita na
Kag sa probinsya sang Negros Occidental 30 ang bag-o nga kaso nga nadugang. So may record sa karon ang probinsya nga 4,116 ka mga kaso. Kag sa bugos nga Pilipinas may 362,000 na kita, 243. Pero sa 362,000 sobra, Tita Wilma, ang mga nag-alalayo or naka-recover sa COVID-19, 311,506 man. Pero sa bugos naman nga kalibutan, ang kaso sa coronavirus naglabot sa 41,464,632. Sa sinaiyang dako-dako nga numero, magsobra 41 milyones ang mga nakaluwas dira kag ginapasalamatan man naton nagalabot or mas sobra man sa 30 milyones, no? 30 milyones 910,875 ang mga nakaluwas sa sining coronavirus. So, sa gihapon, ang pangabay ni Tita Wilma, padayon kita. Padayon kita sa pagampo, padayon kita sa pagpangamuyo, kag padayon kita sa paghimo sang mga nagakadapat naton nga himuon para sa aton, para man sa aton kaluwasan kag kaayuhan. Ang mga health protocols, ang mga pagsulundan nga ginapahimo sa aton. Kay ti daw manami niyang sitwasyon naton subong Tita We, di ba? Magkahulag-hulag na amat-amat. So, aton dira mga senior citizen, relax lang kamo ha. Kay tagaan kamo na ni Tita Wilma, tagaan sang ano daw, hindi ang mga update man nga mga balita, balahalin sa national, nga makabulig-bulig man kay hindi bala, ha? Makaamat-amat na, amat-amat, tamwa-tamwa. Pero kinahanglan may face mask, na? Kinahanglan may face mask. Galian yun na maanad na kamo. Kag kung makagwa ka mo, hindi gidayon maghinakos-hakos or magbeso-beso, ay na naanay. Although nga amo inang naandan, especially sa aton mga young ones, sa aton mga elders, na di ba? Ay, amin, anay, bless, anay, or kiss, anay, wala lang. Bisan ano nga kahidlaw naton sa ila. Gani, relax, di ba? Relax, kay ti kabudlay na. Mabudlay kun mag-aktibo, balaliwa tao, baw gatalang-talang mga espiritu ta. Yes, Tita Wilma, sa mga hulat man dira sang update na sa dalagan sang panahon, kundi na si Pipito, ang bagyo nga si Pipito, di na siya, dugay-dugay, hatag man naton ina sa inyo. Kag sa nahambal man naton ang mga natipon nga mga balita sang Action Radio Bacolod, ara man sa amon Facebook page. Magluwas sa Facebook page dito sa amon sini website na. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede man kita maka-updenay sa mga mahilig iya sa YouTube na. Ara kami sa YouTube, tanan nga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Search nyo lang, Action Radio Bacolod. Yes, Tita We. Si Pipito, Tita Wilma, nakagwa na si Pipito. Nakagwa na siya sa pungsod. Kay inaalas 7:30 sang aga. Ay, salamat sa Ginoo. Na? Kay kaluoy man sa mga nahalita naton. Ara naman siya. Nagkatul naman natutunan ko. Sorry, kid. Amugi ko na iya on air mo. Pero okay lang na siya. Amo nakasensitive sa itong lanta. Plus pasang. Okay. Pero hambal sa pag-asa, alas 8 kainas ang aga, nagbaskog pagid si Pipito, na. Pero kabalo ka mo ng international name ni Pipito, si Saudel, na. Ara na siya sa typhoon category. Alas 10 kainas ang aga, sa karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 22, ang sentro ni Pipito, katapusan nga nasiplatan sa kalayuon nga 485 kilometro na katundan, aminhan na katundan. Sang Dagupan City sa may Pangasinan o kon 480 kilometro na katundan sang Sinait, Ilocos. Nagahulag ang bagyo sa kada sigon nga 20 kilometro por ora sa direksyon nga aminhan na katundan. Kag may pagmadlos man, Tita We, nga nagalabot sa 150 kilometro por ora.
Abi ninyo, mga palanggan ito nga mga tagpalamati na tala na iya nga landfall sa central portion sang Vietnam. Ini nga bagyo sa maabot nga Domingo na kay ti Huwebes subong tapos buwas Biyernes tapos Sabado ti pagka Domingo na malas-las to siya sa Vietnam. Pero dili naman sa aton, no, magluwas si na Tita Wilma. May isa pagid ka pa ni bag-o man nga low pressure area na nga ginamonitor ang aton Weather Bureau. Pero ara pa ina sagwa sa aton pungsod na nakatapusan man ina nga nasiplatan sa kalayuon nga 1,660, no? 1,660 kilometro sidlangan nga bahin sang Mindanao. Hambal man or pabutyag man sang weather specialist nga si Ezra Bolkerin, posible magasulod sa Pilipinas inang LPA nga ina, kag may posibilidad nga mangin isa man siya kabagyo in case na makasulod gin man siya, si Kinta naman ang tawag sa iya, no? Si Kinta. Pero ang bagyo nga ginamonitor ay sagwa sang PAR na wala siya posibilidad gini magsulod no? Kag manghalit diri. Actually sa aton diri sa siyudad sang Bacolod, usual ara man tungod ina sa habagat gihapon, no? Kag true kun nga magalumon ang aton kalangitan kag may mga pagtupa man sang ulan nga aton maeksperiensyahan. Kaina sang aga budok kanami gidya sang panahon, kanami sang silak sang adlaw, kanami sang init na. Pero na ang kabugnaw mas manami pagid kay naming inyo barikutot ay no. Ang kabugnaw nga nabatyagan is 25 to 30 degrees Celsius. Kag nga nagpakita si Haring Adlaw, nagbutlak si Haring Adlaw kag nagsiling good morning. Kay ina alas 5:37. Pero matunod naman siya timprano pagidya karon alas 5:28 sang hapon. Ay, madulom-dulom na ang aton sini palibot. So amo inang inyo bantayan. Okay? Ari pagkid dugang naton nga ginapreparahan syempre pahanumdom sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Ano na subong gani Tito Wilma sa 22 na. Dumduman ninyo pila na lang kaadlaw All Saints Day, All Souls Day. Di ba la Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Ti ano mga plano ninyo? Hindi na kamo maghulat nga mag-abot na naman ang adlaw nga sa din katapusan ni nga adlaw, no? Katapusan ni nga adlaw sa pagbisita sang inyong mga minatay sa mga patio or sa mga memorial park. Magasugod amo na nga petsa matapos bala isa ka semana pa kag amo naman ang pagbisita ninyo. Diin ang mas maayo nga pagbisita. Ang antes o kung tapos na, nakadepende ina sa inyo, no? So, preparar nyo lang ang inyong mga kinanglanon in case nga gusto ninyo magbisita sa inyong mga palangga sa ila sini mga nahamtangan, nga mga palahuyan, no? Timprano pati, syempre, ano man ang dalon, tatuabi, kundi bulak, masindi kandila, mga muyo. Pero since nga magasugod, ang pagdumili sa aton sa pagbisita sa ila, Oktubre 29, pito ka adlaw, matapos na siya o Nobyembre 4, Nobyembre 5. So, pagkatapos ng isa ka semana, pwede ka mo makabisita. Sa adlaw mismo, no? Sa All Souls Day o kung All Saints Day, may sinaming kung wala malang kamuhimon, kung dira sa balay, pwede man kita maka-offer prayers para sa ila sini mga kalag, di ba? Or if not naman, may mga misa nga patigayunon sa mga simbahan, di ba? May ara nga mga misa nga patigayunon sa mga simbahan, pwede man kita makatambo. Pero sa gihapon, observe lang, di ba? I-observe lang ang ginapatuman nga kapasidad sa pagtambong sang mga magatambong. Kag syempre, bisang isa imo na lang na iya kaugalingon. Nga kinanglan i-observe naton Tito Weng, social distancing. Bisan masabad si Tita Wilma, pahanumdum ko lang na iya sa inyo para hindi bala ka mo malipat. Nan. Kag, pero,
ang tigkalalag ginaya mo. May pilit na kamo, may pilit na kami kagintagaan na kami mo na. So, pwede mo siya matunga, pwede ka kasuman, pwede ka kabalin siya na, thanks kay SM. Diba? Tagaan niya na kami every year. So, no problema. Bisan mabulubud lang yung sitwasyon, subong at least may ara kita kotihon. Diba? Oo. Pero, ari Tita We home, ginapasugtan na ang pag-angkon sang free wifi, matugnaw nga aircon, kag bisan ang pag-fit sang mga bayo sa sulod sa mga malls. So, good news na sa inyo, sa mga hindi pa nakalagaw, ara ay ho. Kalakip ina sa mga bag-o na naman, nga mga patakaran, nga igapatuman sa karon sa pila ka mga malls, kasunod man sang pagtulutawhay, paghalog-halog sa mga restrictions, nga ginapatuman sang aton sa ni gobyerno. Kag magluwas man dira, na ginapahinugutan naman ang mga senior citizen, pero ano gani may age limit pa bala, nugay ka mo dahagay pisik kang magkadlaw-kadlaw ha. Ginapasugtan naman ang mga senior citizens nga makasulod sa mga mall, samtang ginapahanugutan na ang pagbaligya sang mga ilimnon. Teka kadumdum kita nga anay strikto nga ginadumili sang gobyerno ang amo iya nga mga patakaran para mapunggan ang publiko sa pagpadulong sa mga malls nga inakabayn sa mga protocols para malikawan ang paglatunay or paglatnanay sang COVID-19, di ba? Pero ginasiguro naman sa mga mall owners kag management nga bisan pa ginapaabot na nila nga magadamo ang ilang mga customers sa malls tungod sa paghalug-halug gawa sang restrictions. So nasa ila handa man sila, na preparado man sila. Kag may mga nahanda man sila nga mga protocols para masiguro nga hindi makaangkon sang virus transmission. Mga senior citizen, pusugta naman kamo nga maka-shopping, ha? Bisan sa mall-wide sale, handa naman sila. Kag ginahulat na lang ang go signal sang gobyerno kung saan o nila ina pwede ipatuman avenue now na. Wait lang ha? Preparar na lang balang daan. Okay? Pagkatapos ng All Saints Day, All Souls Day, ano naman ang aton nga lantawon kag planuhon? Di ba maabot iya nga Christmas Day kag New Year, di ba? Pero ang hambal sa aton Department of Agriculture, may enough supply sang baboy kag manok. Amo na iligin siguro. Karni sang baboy kag manok, may nagakaigo sa maabot nga holiday season. Amo nang hambal na Secretary William Dar sang Department of Agriculture sa pihak sang pagsaka sang presyo sang sa mga merkado na kag sa mga balaligyan sang karne iya sang baboy. Pila tawe? Hindi kiti kabalo kita nga daan mo may ASF mo, di ba? May African swine fever, na panumduman niyo to pila 4 milyon nga baboy itong napatay sa Luzon tungod sa nga ASF. Nga amo ina ang nagpa-down gidya sa nga palangabuhian sa mga hog racers didto, kag amo ina nang rason sang pagsaka man sang presyo sang karne sang baboy nga naglabot didto iya sa 350 pesos per kilo. Pero diri sa aton pasalamat kita tungod nga kita gani diri ASF free. So padayuno naton ina maghalong-halong man, So pwede tadi ka bakal baboy sa iton mga merkado. Kabalo barato diya, no? Gapanindahan ka mo wala tag 200 pesos per kilo. Kung dira ka mo na yun sa may sumag na din to gani, may bangga abuanan, mga bag-uman nga ini, tag 180 pesos per kilo. Insakto na sa mga taga dira sa bangga abuanan, sila nila barato diya per kilo, titawe mo. Ay, oo. Anyway, nang pila naton man ka mga updates sa karon iya nga adlaw nga may dulong sa inyo. Mga balita nga makahatag man sa inyo ideya ang inyo mababatian from This Is My Life, alauna 48, Action Radio Philippine Standard Time. Kag karon nga adlaw sa nahambal ni Tita Wilma, Webes, relax lang kamo dira, ha? Updanay kita tubtob nga matapos ang aton paglingaw sa inyo sa sini nga programa, kag sa mga nagahulat man sang update
sa aton ARB4P sa mga estudyante nga nagpadala sang ila sini nga mga istorya, sang ila sini nga mga mensahe, no? Nga gusto nga makabaton sang cellphone, sang gadget nga makabulig para sa ila sini pagtuon, na masugod na kita. There is a This Is My Life sa pag-announce sang mga finalist, no? So Webes Subong karon aton ihatag sa inyo ang top 5 finalist sa elementary level, no? Ma-try man kita kung ma-contact naton sila kag may istorya bisan dali lang non. Pagkatapos ang top 5 finalist naman pagka Biyernes, pagka Sabado top 5 finalist naman sa college level. Nan. Kapag ka Lunes, ano gani, Tita Will? Hindi sa Lunes mahibaluan na naton kung sino ang mga nagdaog. Top 3 sa kada level. Sa kada level, may 3 nga magadaog sang gadget, kag ang duha nga hindi madala sa final, syempre makabaton sila sang load nga 500 pesos. So dugay-dugay, relax lang ka mo dira. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Whatever you're... Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Okay, say hi. Ana kita sa iton mga palangga nga mga tagpalamati, mga nagaupo dira sa iton sa Facebook Live. Mayong hapon lang dira. Ara da na si Juan Ereche. Tita, kamusta mayong hapon? Pamatigid kami diri sa Makati City, Manila. Tita, patamyaw lang ko da sa mga upod ko di sa White Wings. Labi na gid kay Kulis, insakto na, Roan, Juan, na kay Kulis, salamat gid tita. Inday Giselle Franco, good afternoon lang dira sa kay Inday Giselle Franco, yes, good afternoon. Kay Mary Crest Cesar Nemenzo, mayong udto, mayong hapon sa imo. Kay Inday Jean Officer, good afternoon Tita Wilma, monitoring always. God bless us and keep safe. Love you ta. Okay, salamat gid sa inyo dara. Paamo ka na bala, Tito We. Indigenous Wilgon, mayong hapon, Tito Wilma. Kag kay Roger Sildres, na? Ma'am, good PM. Greet ko lang da. Ari ko sa Manila. Gapamati. Gapamati sila niya, Wilma. Ate Wilma. Abi ko mo, Wilma ka na siling ko. Mas magulang ka pa sa akon. Roger, good afternoon. Thank you, Kat. Kay Maria Luz Rejaldo Macunat, mayong hapon to yes, dear. Salamat man. Na? Kag Cecilia Sadaya, good afternoon, tita. Watch ko live subong. Ask lang ko na
or save niyo na ang padala ko sa imo nga sulat sa FB ngayon. Ang FB ngayon man ko advice, tita, na send mo na sa akong do wala ko kita. Amo ni nga account, na counter check ko be girl. Relax lang, no? Kaya makita gina ni Tita Wilma. Okay. Sherilyn Oro Javier, good afternoon, Tita We. Rizal de Alunan, Action, Tita Wilma, monitor lang kami di adlaw-adlaw, upod ko akon, apo, wala untat ang amon pamati sa mga programa sang Action Radio. God bless you. Rizal de Alunan, salamat gid kag mayong hapon. In the Rose Guevara, kag kay Sheena Diget Banyares, maayong hapon, Tita Wilma. Riga pamati from Barangay Pinaginpinan. Ross Medion, Tita Wilma, pamati gid ko. Okay, salamat gid. Cory Vidaha watching from Kuwait. Yes, Cory. Good morning para sa imo and good afternoon para diri sa amon iya sa Bacolod. Virgie Olpinda. Good PM Action, Tita We. Watching Japon kami diri sa Selen Homes. I love you, Tita We, and keep safe, gid, and God bless. Salamat, gid. Alex Fuentes. Hello, Tita We. Watching live from Bantayan, Kabangkalan. Si Alin Cantomayor Almerante. Salamat, gid. Mayong hapon lang gid dira sa inyo. Dinah Celeste, good afternoon, Tita Wilma. Okay, relax lang kamo dira kay si Tita We mabalik pagkatapos ni. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Alauna 58 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon si Tita Wilma kag sa sininga bahin supposedly si Tita We magabasa sang aton sulat, but since sa may ara kita da promo diri sa Action Radio sa mga nagpadala sang ila mga istorya sa kabuhi na ilabi ng aton sini mga estudyante na ang aton mga estudyante nga nagpartisipar sa ARB for Peace. Di ba, Tita Wilma? Yes, ang mga nagpartisipar sa ARB for Peace.
Action Radio Bacolod. Mga istorya sa aton mga estudyante nga mga pigado pero deserving ini nga mga estudyante. So, hindi bala nga deadline natin is October 19. So, nagpili ang mga panel, yes, ang mga panel of judges. Kay tatlo ini ka category, elementary, high school, kag college. Kag cut off to 19, sabaw ayawan galilibat sa lalakit ang ulo. So, tungod sa kadamuon, no? Tungod sa kadamuon sa mga entries, kag sa mga napambasa, tanan, pila, mga kabataan nga nagsaysay man sang ilang mga inagihan sa kabuhi, mga pagsakripisyo, mga pagantos nga ilang manabatsyagan, tungod ina sang kapigaduhon, kag tungod man epekto sang pandemic, kag syempre bag-o subong ang pamaagi man sa pagpadulong sa eskwelahan, di ba, nagpa-enroll tungod bukas ang klase. But then, ano ang gwa? May ara blended learning, may ara by module, di ba? May ara online classes. Pero, ang pinakapuntoged, kag pinakakinahanglan nila is gadget, di ba? Kay amo na yung trending sa buong, kag amo sina nila, sa sina nga paagi makita nila, ang ila mga classmates, ila mga teachers, kag syempre ang ila man pag-research. Kay hindi sila makakadto sa eskwelahan para sa face-to-face. Kag hindi man sila makakadto sa library. Kay ti mabudlay pa sa eton tungod sa pandemic, di ba? So may mga kabataan sa mga nabato neton sa tatlo ka level, educational level, elementary, high school, kag college. Sa kadamuon sa ila, nagpili, no? Sa kada level, nagpili sang taglima ka finalist. Diba? Taglima ka finalist, 5 sa elementary, 5 sa high school, then 5 sa college. Ang matabo sa taglima ka finalist, may aragid nga 3 kuhaon sa tag sa kalibel nga among magabaton sang gadget. Ang duha ka finalist nga hindi makabaton sang gadget, makabaton gihapon sila sang premyo. 500 pesos nga cash. Kag ining aton mga winners, ang ila sini mga premyo, hindi na kamo mga budlay tawi, basta hindi kami kasulod sa Bacolod, whatever, kay tungod sa pandemic, mismo ang Action Radio ang mong makadto sa inyo bisan ano pa kamo kalayo. Idulong ang inyo sinipremyo. So subong nga adlaw iga-announce ni Tita Wilma ang aton sini mga finalists sa elementary level. Subong nga adlaw elementary level, buwas nga adlaw high school level, pagka Sabado ang college level, pagkalunes, iga-announced ang tagtatlo ka mga winners nga magabaton sang aton sini gadget. Dako ini nga bulig para sa aton mga estudyante. So hulaton ninyo ina, pagkatapos, pagkasugod naman Martes, ang kaundan sa inyo mga sulat basahon na itong dariya sa This Is My Life. Okay? So, sa siningabahin, syempre Webes, subong unahon naton ang mga chikiting naton. Ang aton mga kabataan. Sa elementary level, ang aton 5 man ka mga finalist. Pwede naton siguro may istorya ang isa, ang si Inday Gladys. Okay, kung ara na si Inday Gladys sa aton sa nilinya, Gladys Patricio de la Cruz. Mamatian talang ang ila sinitingog. Siguro makasiling kaay siya na ini. Si Inday Gladys Patricia de la Cruz, taga-diin ini siya, Purok Zone 6. Yes, Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Okay? So, kung ada dugay-dugay sa aton linya si Inday Gladys, istoryahon man naton ina. Okay. So, ang aton 5 ka mga finalists sa elementary category, si Inday Gladys, hindi ni siya siling, amo niya siyang number 1, number 2, number 3, hindi.
hindi ni siya pasunod, gani relax lang kamo, dali lang kidugalahay ako. Na? O relax lang kamo dira. Isa sa mga napili na sa elementary category, si Inday Gladys Patricio de la Cruz, si Kimberly Batak, sang Barangay Vista Alegre, kag si Hazel, Hazel Akut Banay, sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City, kag si Visley Diget, sang Kabangkalan City, kag subong man si Crispin Henry Infante. So, ara sa iton linya sa siningation, ara sa iton linya si Inday Gladys, si Inday Gladys Patricio. Inday Gladys, good afternoon. Yes, si Tita Wilma ini. Mayong hapon sa imo, ho. Inday Gladys, pila na ganing imo edad? 10 years old, ma'am. Oh, 10 years old. Pila ka mo ka mag-utod? 4. Ano nang imo grade? 5. Oh, grade 5. 10 years old. Grade 5 ikaw. Mamangkot si Tita Wilma. Ayhan, feeling mo makabaton ikaw gadget from Action Radio? Yes, ma'am. Sa anong nga rason? May kung masinawak akong titulang na ate mga research may cellphone kung makita ang research na ako. Oh, so touched naman. Oh, si mama mo kag si papa mo ara man? Wala sila, ma'am. Nag-obra pa sila. Anong obra ni mama? Nag-obra sa kampo, ma'am. Si papa ano man ang obra? Nag-obra man sa kampo. Ato man sa kampo. Ti sino imo upo dira sa inyo balay? Kung wala, ma'am, obra ako magulang nga este, ma'am, nang na ako napod. Oh, kapanyaga na kamo. Oo, ma'am. Oh, sige Gamay lang na nga pamangkot ni Tito Wilma. So, bot silingon na istorya, ikaw ni Tito Wilma subong, isa ikaw sang aton mga finalist. Pero kung sinugi dyan magdaog nga 3, no, sa inyo nga 5 nga makabaton sang gadget, mahibaluan naton ina sa Lunes. Okay? Gladys, ina lang ang gamay nga pamangkot ni Tito We. Salamat, gidha na batian kong imo tingog. Salamat man, ma'am. Okay, good luck, Gid. Thank you, and God bless. Thank you, ma'am. Okay. Hi, mga anak. Basta makabati ko tingog sa bata, gahuot. Oo, pero hindi kaya yun na mga anak na kung kaya, ginaiya, ha? Okay, i-try naman natin na iba natin sa mga kabataan, na? Iban pag natin nga mga kabataan, kay 5 ni sila mo, na? 5 ka finalist ang napili sang aton mga hurado from Action Radio, na? Sa kadamuon sang mga kabataan nga nagahandom nga makabaton sang gadget para may magamit sila sa ila sinipag-eskwela. Sa liwat si Hazel Akut Banay sang Purok Santo Niño Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Si Verly Diget, na 10 years old, sang Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Na si Gladys na istorya na naton, taga Cadiz City to siya sa Barangay Magsaysay, na si Kimberly Batak sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City, 10 years old. Kag si Crispin Henry Infante, 12 years old. Sang Purok, Ilaya, Barangay Kabug, Bacolod City. So, ina ang aton 5 ka mga finalist, no? Ina ang aton 5 ka mga finalist para sa aton ARB 4 Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom para sa aton mga kabataan nga dako ang handom para sa ila kaugalingon. Okay? Ara sa aton linya si Inday Kimberly, si Inday Kimberly Batak, 10 years old. Hello, good afternoon. Good afternoon. O do kaluya si Inday Kimberly. Kapanyaga ka na? Inday Kimberly, Inday Kim? Hello? Hello? Batian mo si Tita We? Oo. Oh, mayong hapon. Ngayong hapon. Kapanyaga ka na?
Oo. Diin ka ga eskwela? Sa Bagres. Oh, grade ano na ikaw? Grade 5. Grade 5 na ikaw. Mamangkot si Tita Wilma, nabudlayan ka subong sa imo pag-eskwela tungod sang pandemic nga ini? Oo. Ano ang kabudlayan para sa imo? May module ka mo wala? May ara. Ti sino nagatudlo sa imo? Si Mama. Ay si mama. Ti gusto mo manabudlayan ikaw anak magtuon o kun hindi? Budayan. Nga anong mabudlay para sa imo? Pag-research sa inyo mga leksyon? Hindi ako research. Oh, hindi ka ka-research. O, sige So, isa ikaw sa 5 nga napilian, pero hindi pa buot silingon, nga daog kagid sang aton sini gadget nga ipanghatag sang Action Radio, ha? Kay ti sa inyo nga 5, hindi bala, 3 ang makabaton, ha? Kag ang duha makabaton man sang premyo nga 500 pesos para sa load, iya mabatian ginaton sa Lunes kung sino makabaton sang gadget, ha? Inday Kim, tutom gid kag pray gid nga magdaog para nga may ara ikaw, ha? Oo, ma'am. Okay, salamat gid. Okay. Salamat, ma'am. Okay, duwa pa lang to. Hindi ko gid pag ipatpat nga pasaysayon sila sang kaudan sang ila sinisulat kay baw masubo. Pero okay lang na siya. Kakayanin sang powers naton. Ang aton lang subong gusto ko lang niya mabatian ang tingog sa mga kabataan nga ini, na? So ang ikatatlo naton nga finalist no para sa elementary category para sa aton ARB 4Ps, syempre Action Radio Bacolod, pagbulig sa pagtuon kag paghatag sang paglaom sa aton mga estudyante. Kay inadako na nga bulig para sa ila, no? Kag sa nasiling naton, no, sa nasiling na naton pila gani sila titawe ang finalist sa elementary 5, di ba? So naistorya na naton si Inday Gladys sang Cadiz City, si Inday Kim sang Vista Alegre, kag dugay-dugay, na? Istoryahon taman si Inday Hazel Akut Banay, si Inday Verly Diket, kag si Crispin Infante, no? Taga diin gani si Inday Hazel o taga Purok Santo Niño, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Si Inday Verly Diket naman taga Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Kag si Crispin Infante, Titawe, taga Purok Ilaya, Barangay Kabog, Bacolod City. So, ara sa aton linya subong si Inday Hazel, no? Si Inday Hazel Banay sang Pahanukoy, Bacolod City. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Oo. Ma'am. Si Inday Hazel, ne? Oo, ma'am. Oy, si Tita We, ne? Hello? Ma'am, salamat. Ma'am, ginpilian mo ako ngalan, ma'am. Wala, ta pa kaya ginpili, yabi mo ginpili, tanaka. Hindi anak, amo ni siya, ho, na? Napili ang imo sulat, pero 5 pa na kamo, no? So, 5 pa na kamo, sa inyo nga 5, pilian pagid na ang 3 nga makabaton, gid. Oo. So, pray ka nga pilian ka para makabaton ka sang gadget. Ti kun halimbawa, kung mapilian ka, paano na makabulig sa imo? Para ang pamilya ko matulungan ko sa obra. Oh, pero ti sa imo pag-eskwela, mabudlay gid subong? Oo. Oh. Wala gid gadget. Kay wala gadget. Mag-imagine ko bala sa imo, Hazel, do kagamay. Galing lang ko sa iban nga gadget. Ay, galing-ling ka lang sa iban nga gadget. Ti kun magling-ling ka sa iban nga gadget, ga face mask ka man? Oo. Oh, why ka ga-observe social distancing?
Wala man, ginasig ko lang po nila, pero galing man po gyapon. Oh, so sad naman. Okay, pray ka lang kay Lord nga kabay pa makabaton ka gadget para may ara ka nga magamit nga imo man. Hi, Day Hazel ha. Titutom kagid kun mag-eskwela ka. Madam, salamat, ma'am. Okay, sige. Ina lang, gamay lang gid kay gusto ko lang mabatian ang tingog mo. Salamat gid Day Hazel. Salamat, ma'am. Kaon mayo para dali magdako. Sige. God bless. Pagkita mo lang na mabatian mo nagkalain-lain nga tingog sang bata. Mabalaan mo gid ang bata nga biba, ang bata nga mahuluyon, ma-differentiate na ito sila nga tatlo. But anyway, okay lang na siya, Tita We. So, sa 5 na ton ka mga finalists sa elementary category, i-try naman naton ang duha, si Verly Diket kag si Crispin Henry Infante. Si Verly Diket, malayo-layo ni. May signal to, Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City, no? Sa may Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Kag si Tuto Crispin Henry naman, taga Purok Ilaya, Barangay Kabog, Bacolod City. Barangay Kabog, ulunahan lang na, no? Oo. But anyway, aton mani gusto ko gin mabatian ang ilang mga tingog. Bisan, mga magagmay lang ini nga mga kabataan. No? Ma-imagine bala naton nga, bisan hindi nila mabalay, maayos ang ilang istorya, nagapabulig sila, no? Para nga mag-okay, no? So, si Inday Verly, ara sa aton linya. Hello, Verly? Hello, Tita Bulmar. Good afternoon. Hapon. O mayong hapon. Pila ng imo edad? Pulo. Pulo, gid. O grade ano ka na? Third 3. Grade 3. Grade 3 na ikaw. Pila ka mo ka mag-utod, Inday Verl? Siyam. Wow, siyam ka mo. Ikapila ikaw sa siyam? Agot. Ikaw gid ang agot. Nga gusto mo magdaog sang gadget halin sa Action Radio. Nga gusto mo may cellphone? Lahan. Para may gagamit ko sa eskwelahan. Para may magamit ka sa eskwelahan ka nami. Pang-patient. Bation. Okay lang na siya. Inday Verl, ining mag-pray ka nga ikaw makabaton gid, no? Kay 5 ka mo ang 5 ka mo ang napili mo, ha? Sa 5 ka mo 3 gid ang makabaton sa inyo sang gadget, cellphone o whatever nga gadget nga para sa inyo, ha? Pray ka gid, pero kung hindi ka mapili sa 3, makabaton ka man gihapon 500 pesos para sa load. Pero kabay pa, pray ka kay Papa Jesus, ha? Okay. So, salamat, Gid. Okay, salamat, Gid. Sige na, God bless you. Salamat, Gid. Bao nga mga anak mo. Doga sakit imo ulo, sakit imo dughan. Basta mga kabataan, no? Hindi ba lang mga mama kag papa, lola or lolong inagapod sa itong subong nga hapon? Sa tuod lang, makabati ka lang sang tingog sa mga kabataan. Makabati ka lang sang tingog sa mga kabataan, dugay na kumus ang imo dughan. Ay, abi ninyo, kabudlay maginikanan. Ang mga lola kag lolo kabalugig ko kung daw ano ang pagpalangga nga inyo ginahatag sa inyo mga kaapuhan. Sobra nga pagpalangga nga inyo ginahatag sa inyo mga kabataan. Kay ti kabalo naman tagani basta mga apo, di ba? In spite of what I see. Hay, ang sa pihak sa mga kabudlayan. Yes. Ang aton mga kabataan may mga handom sa ila kabuhi. Ang makasiling tabala nga maswerte ang mga kabataan nga may mga ginikanan nga makahatag sang ila mga kinahanglanon, ilabi na sa karon sa panahon sang pandemic nga sa din apektado ang tanan, pero ang ginikanan maka-provide sang ila needs with regards sa ila nga pagtuon. Pero maayo kag maswerteng ginikanan nga matutom ang ila kabataan kag mga mabuot kag masinulundon. Pero may mga kabataan nga bisan ara na sa ila ang tanan, wala gina-value ang tanan nga ginahatag sa ila. Nagapatumbaya sila.
Pero ini mga kabataan nga makaluluoy nga may dako nga handom para sa ila kaugalingon. Dako nga handom nga para sa ila maayo nga palaabuton. Amo pang ginabudlayan. Amo na sila nila nami kuno kun ang success nga maangkon mo. Bunga sang imo pagsakripisyo kag pagantos. Kay nga ang nagahatag pagid ina duga nga inspirasyon sa imo sa pagpadayon, sa pagpaninguha para nga malabot mong imo mga handom sa kabuhi kag makahatag sa imo sang maayo nga buwas damlag. For you. Kag makabulig man siyempre sa ginikanan, sa imo pamilya, kag sa iban mo man nga mga kauturan. Mga anak, labi na sa aton 5 finalists. Pasalamat gid tungod nga 5 kamo ang napili. Suwerte kung sino sa inyo nga 3 ang makabaton. Na? Kung sino kabalugid kuya nga tanan kamo deserving mo, no? Kabalugid si Tita We tanan kamo deserving nga makabaton sini. Pero dapat 3 lang ang makabaton sang aton sa cellphone ka gadget. Pero kung hindi gid man sa gihapon, makabaton kamo sang load nga 500 pesos nga cash. This time you won't go wrong. Alas 2, Justin Webby Action Radio Philippine Standard Time. Yes, boss, subo na batian nyo tingog sa mga kabataan. Boss, mabatian nyo mga dako-dako na ang aton mga teens. Siyempre kay boss high school category na, secondary. Yes, high school category. But you Diba? can't describe. Mabatian na ito, ito naman mga high school. Bawa kadamo-damo, gidya sa ila mo. Tianhon biabi na to, no? Ano pa ka-id-id sa during deliberation sa mga letters nila. Aperti iya nga pag-id-iranay sang kaundan sang ila sini mga sulat. May bayluhanay pa sang mga opinion. Sa yes, way labot, may ara, gidya may makritik. Pagid basta mga good lang yan nga okay gina siya. So may 5 naman kita buwas ng istoryahon na para sa high school category. O ang isa, patay guro iya cellphone, si kay Crispin. But anyway, okay lang na siya. Buwas High School, kung sinong 5 nga nadala sa finalist, mabatian gihapon diri sa Action Radio. Kag pagkasabado, syempre, Tita Wilma, ang college category. Okay? So, wait lang. Maabot gina. Relax lang ang may mga entry para sa aton ARB 4-piece Action Radio Bacolod, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom sa mga kabataan naton. Sumpunan ko na lang niya sa mga kabataan naton. Okay, alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma ang aton anay nga Celebrity Code.
sang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na nga'y Sagsan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Yung Philippine Standard Time, ang ato naman titawe mapaambit sa eton sini mga palangga nga mga tagpalamati karon iya nga hapon. Ano naman kung kapon to Serpentina subong niya ano ay te guayabano babana na ang babana bao. Kabalo kita nga ang scientific name sang babana is Annona moricatelin or Annona bonplandania kunt. Parte sa tiwing. May ada pagid tawi isa pagid Guanabanos moricatus. Ang common name syempre kung sa Tagalog guayabano, kung sa aton sa Ilonggo ini sa Hiligaynon na babana, sour soup ina sa sour soup na prickly custard apple sa English na kag ang babana kilala ina bilang bunga iyang sang puno sang kahoy nga ano Tita Wilma nga very juicy
paborito, nga isa man na sa paborito, tagani tawe, di ba? Paborito nga prutas nga kalan unsang mga Pinoy. Paamo ka na iya. Pero ti kay tuod, gin man Tita Wilma, di ba? Ang puno, ti masilingta, ang puno sang babana, husto-hustuhan lang na iyang kataason kag kadakuon. Ang iya sining mga dahon shiny, nagabulubadlak, mapinon, di ba? Kag iyas nagatubo ina sa bisan diin nga lugar sa kalibutan. Na Southern America, na Southern East Asia, di kalakip na ng Pilipinas pero ano ba lang mga sustansya nga makuha naton, chemical nga pwede makuha naton sa babana, na ang nagapanguna nga sustansya ang ginaangkon sa babana mo ang tannins, may steroids kag cardiac glycosides. May mga benefits man ina siya, di ba? Ang dahon makuhaan nato na siya oil. Kaya mo na siya ganun, hining-hining na iya mo na. Ang bunga, may saccharose, may dextrose, kag levulose. Isa ay nakaklase sa mga sugar, di ba? Kag ang panit naman sang kahoy, may acetogenin, solamine, kag triterpenoids, may sitosterol pagani tawe. Ang liso naman ng mga itom niya ng mga liso, nagaangko naman sang lactones, anomonicina, anomontesina, bawa kita mo lang na tita, may havorenicina pa. Na, kag ang duga, kag unod sang bunga sang babana, may carbohydrates man ina siya, may fiber, may retinol, ascorbic acid, flavonoids, kag tannin. Okay, ari naman, ano nga mga parte sang babana ang ginagamit bilang makabulig sa inyo dira ginabatsyag kag paano na gamiton? Arita weo, ang dahon pwede kid sa masami ginapabukalan, ginapainom sa may ginabatsyag. Ako ganito galaga ko ni sang dahon niya, pero hindi every day. Every other day or 3 to 4 times a week. Nan. Pwede man na nga ining tuktukon na pagkatapos ihampol sa pila ka kondisyon sa lawas. Ang bulak pagid sang babana, Tita Wilma, pwede man lagaon kag ipainom sa may ginabatsyag ang bunga, ang hilaw nga bunga. Oy, ang hilaw nga bunga blas ang babana nami sa dulsihon, no, ginatanok pagid kita ko kag natilawan kag ginpatilaw gid ko nila sang tinanok nga babananan. Ang hilaw nga bunga sama-sami ginapuga sang iban gina-juicer nila na para makabulig sa ila ginabatsyag. Syempre kung luto kag i-juice, effective man sa pila ka mga kondisyon. Okay. Sa mga, sorry lang sa mga nagapamahaw dira, sa mga ginalupot, ang hilaw nga bunga sang babana, pwede ina ninyo mainom. Pwede man gamiton ang duga sang luto nga bunga sang babana. Ang lisaw kag dahon, ang liso kag dahon, pwede nga mahugas sa ulo, nga apektado may mga lusa kag kuto. Pero syempre, ang paggamit dira ninyo sa gamiton sa ginlagaan sang dahon sang babana. Effective man nga effective ang paggamit sang inang ang liso kinanglan pulbuson, liso sa nga babana na dikdikon mo balas nan. Di kundi mapulbos na siya kay puti ng unod siya mo na kung nagapalamanog man ang imo batiis, pwede mo man iya matapal, or pwede ihugas nimo sa imo nagapalamanog nga tiil ang linaga nga dahon para nga maghagan-hagan ang pagpalamanog sang imo tiil na magkupos amat-amat. May rayuma ka, may eczema ka, inflammation sa imo sinipanet, yes, mabuligan ikaw siyang babana na diabetes pagid siya, di ba? Ugat naman niya, Tita Wilma. Ang ugat sang babana lagaon. Ang panit sang kahoy kag dahon sang babana makabulig sa inyo blood sugar. Sa mga may cancer, may pila ka mga pagtuon na ginpatigan nga nagapamatuod nga effective ang duga sang bunga sang babana. Pati na ang masiling naton
gina-control or ginapunggan niya ang paglaptas ng cancer cells sa imo sinilawas sa mga ginasipon pagyad na kung puwerte ang tulo mi ara wala sipon nga nagailig lang no tinaw-tinaw pa baw inom ka lang laga ka lang sang dahon sang baba na kag imnon kaya hindi gani pwede mo man gamiton ang bulak kaya ang effect sang bulak pareho sang dahon. Pero kanugon ang bulak ay mabunga pa na iya, di ba? Okay, amo na nga to na gamay naman nga madugang sa inyo nga mga informasyon nga ti kung kaisa sakit man sa bulsa wala tayong bakal bulong ara man lang gali sa palibot naton makabulig-bulig para sa aton ginabatsyag na pwede get ina. Okay? Alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik naman si Tita Wilma para sa aton horoscope pagkatapos ng aton commercial break. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Manamyaw tanay sa itong sa ni mga palanggang sa FB Live. Dira kay Miss Heaven, good afternoon. Kay Emmy Esmeralda Dolido, good afternoon, Tita We, watching from Hong Kong. Martin Diswasido Bandik, mayong hapon, Tita Wilma. Tamyaw ko family Bandik, kag Diswasido. Okay, salamat, Gid. Anthony Jones Sevilla Siblano, good afternoon. Ba ang future sir, good afternoon, Gid sa imo. Thank you so much. Kay Terry Simpronyong, mayong hapon tawe. Nilma. Tatawi ba lang mo? Nilma Milyada Rama, hi Titawe, good afternoon. Please greet lang tanan sa Barangay Tanawan, Kabangkalan City. Sa Family Rama, Family Milyada, watching from Barangay Mansilingan. Mayong hapon, Lilia Risula, man, insakto gina. Tita Wilma. Rose Guevara, correct gid Ma'am Wilma. Ahay mga anak ko uman. Inday Chinoso sir, Kakailunisha Elban Bueno watching sa Barangay 35. Sa iton mga suki dira sa Barangay 35. Hi and hello lang dira sa inyo halong gid na. Hi Tito We, good afternoon. Monitor lang ko di sa Barangay Inayawan Kawayan while nag-amat-amat answer sang akon module. Go lang, no? Sa Faida Monteverde, mayong hapon, Tita Wilma. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good afternoon. Tita Wilma, stay safe, take care always, and Godspeed. Thank you, man, ma'am. Kag Melchorita Ferrer, good afternoon. Salamat man sa imo. Rosalinda Arellano Espadero, good PM. Araman si Inday Wilma Cabarles from Isabela, good afternoon. Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. Lilia Risula, mayong hapon Tita Wilma gapamati ko di sa Taal, Batangas. Liog lang ko tamyaw sa pamilya Risula sa Villamonte. Baby ko, mayong hapon Tita Wilma sa Clavaton and Bagaan family. Kay Mama Mary Jean nga nagapamati sa radyo. Kay Panpan from Julie Ann. Abaw, paimunong kadagani Anthony Jones Damo kang ginabalaan. Sheena Diket Maniares, mayong hapon Tita Wilma, nagapamati from Barangay Pinaginpinan. Salamat gid kag yes kay Alin Canto Mayor Almerante. Dina Celeste, good afternoon. Lilibet Malaka Pabilio, monitor lang ko sa program mo, Ma'am Wilma, God bless. Thursday Baterna, mayong hapon, ma'am. Bago lang natapos akon obra. Ari sa salakyan ko subong galanta. Watching from Japan. God bless, ma'am. Halong lang da sa iman. God bless you too. Salamat kag salamat, gid. Rose Ann Gawan Minyo Nuevo. Wow, miss ko mamati sang radyo samtang gapang lagis, gapang lagis lokay, gamay Mik Magan watching from Taiwan, thanks did kag kay Archie Valerazan Angeli, good PM Tita Gwit ko lang family Archibal, kay Christ Carrie Paul Javier Tanatan, wow, at last nakita but then my radio still on my Action Radio station every day. Rose Salvation, good afternoon, mamuwi. Thanks, good. Okay, enough lang na anay. Pag may chance, karon balikan ta naman kamo.
Napamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Kadto na kita sa pagbasa sang mga zodiac sign ninyo para man sa inyo tagsa ka horoscope. Yes, Tita Wilma, sa mga birthday celebrators, anay naton? Ba, happy birthday dira sa inyo. No, sa mga nagsaulog sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Kag sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Pero belated happy birthday anay. Baw lipat gid si tawe iya kahapon nga adlaw. Yes, happy birthday. Happy birthday dira sa may Isabela. Belated lang. Nanay Dayen, belated happy birthday kahapon ang imo sini birthday. Lipat si Tita We. Palatandaan sang pag-edad man. But anyway, happy birthday Nanay Dayen. Halin sa amon mantanan, halin sa Action Radio. Kag syempre, halin man kay Tita Wilma sa imo pinakapalangga nga si Little. Yeah? Happy birthdays. Kabay magapabilin ikaw nga energetic kag mapagsik maayo lang nga lawas. Nanay Dayen. Yes, Tita We, sa iton horoscope. Sa unang zodiac sign, para karon nga adlaw, syempre, Libra. Ang mga Libre ni tao, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Libra,
Love nga love kagidya sang love mo. So kinanglan padayon ng mga maayo mga ginahimo. Kinanglan mangin faithful kagid sa iya. Kag magabakod ang inyong relasyon bilang mag-asawa man or nobyahanay na kung ano man ang inyong mga plano, upod man kamo sa pagpatuman sina. Maswerte mo nga numero libra 5, 23, 32, 46, kag 15. Vermilion red is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, ang mga Scorpio mo ini mga nita Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, diskubriha ang kaalam. Padayon na ang imo pagtinguha para ma-attract mo ang imo gusto nga mangin life partner. Ay, sa mga single nga Scorpio. Abi mo bala karon nga lang may magauloangga sa imo. Mga masuwati mo naman nga mga numero 5, 55, 8, 51, kag 10. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, Sagittarius, problema, masulbar mo ina karon nga adlaw. Maangkon mo ang kaayuhan nga ginahando mo. Pero hindi kagin magkalipat sa pagpasalamat. Mga maswerte mo naman nga mga numero 21, 13, 53, 14, kag 48. Carrot orange is your lucky color. Ang mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtub Enero 19, abaw, may negosyo ka? Capricorn, kung ang negosyo mo na tungod sa pagkaon, kadamo sang mag-order online sa imo. Kaayuha lang, magpangamuyo ka para wala sa mangin upang sa imo pag-uswan. Mga masuwati mo naman nga mga numero 4, 15, 10, 32, 38, kag 11. Vanilla brown is your lucky color. Yes, sign kita sa zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius naman netaw Enero 20 tubtub Pebrero 18. Aquarius, ini pagpabayang kaugalingon mo at ti panaina sang maayo. Ang imo bisyo nga pagpanahor, ang imo bisyo nga ano pagid na? Kung ikaw kung wala iya okay lang na, kung nalulung ikaw sa druga, suno sa imo horoscope, unta tiina. Kay wasakon yagid ang imo kaugalingon kag palaabuton. Sa mga good nga Aquarius, why na problema, di ba? Aquarius, mga maswerte mo nga mga numero 14, 7, 35, 32, 8, kag 26. Corn yellow is your lucky color. Sa ilo kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Oy, ma-experiensyahan ni Pisces karon nga adlaw ang total life change. Mag-ugid ya. Pero may ara ka dapat tunaan para nga maka-adjust ka sa bago mo nga kabuhi. Basta maayo lang. Maswerte mo nga mga numero 15, 21. Yes, 28 na 28, 43, 35, kag 8. Flame red is your lucky color. Sa iluhan nito ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries dito, Wilma, amoy ni mga natawo, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, maangkon mo gid ang kadalagan kung magpakasimple kagid lang nga klase sang tao. Padayon na ang imo pagkamapainubuson. Ikaw ang mangin rason para matuman ang madugay na nga handom sa imo pamilya. Mangin instrumento ikaw. Maswerte mo nga mga numero 5, 53, 9, 41, 27 kag 35. Cyan blue is your lucky color. Ang mga Taurus naman. Tito Wilma, ang mga Taurus, amo ini sila mga natao Abril 20 tubto Mayo 20. Ang serbisyo mo sa palangga mo, may dala pa nga pag-uloangga. Kag siyempre, ina, magapa bako dugang sa inyo relasyon.
Kinanglan mangin faithful ka lang sa iya, Taurus. Mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 12, 35, 42, 50 kag 21. Cobalt blue is your lucky color. Mga Gemini, yes, Gemini, mga nataw Mayo 21, tubtub Hunyo 21, wow! Kung may negosyo ikaw, abi mo, excited ang imo customer. Magadagsa sila sa imo pagbukas. Gani padayon na lang ang pauswag sang imo negosyo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 14, 22, 12, 40, 33, 54. Tangerine is your lucky color. Yes, sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, ara ka na ya sa legal nga edad para nga magbusong. Ay nano, horoscope niya sa mga babae nga mga Cancer. Pero galing, ang ginikanan mo hindi pa magpasugot, gani ara sa imo ang desisyon kung ano ang dapat mong himuon. Mga maswerte mo nga mga numero Cancer, 4, 33, 35, 52, 13, kag 26. Your lucky color is dollar green. Leo, ay mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Abaw, amo ni ang event mo karon nga adlaw, amo ina mga turning points ng kabuhi mo. Gani padayon na ang mga maayo mo nga mga nabatyagan, mga good vibes kay mo nabatyagan, go lang. Kag padayon na lang ang imo pagdisiplina sa imo kaugalingon man. Mga maswati mo nga mga numero 15, 51, 24, 32, 43, kag 24. Mango orange is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ay mga Virgo ni tao, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Padayon naman ang social distancing sa inyong meeting. Karon nga adlaw kung may ara gid man, ha? Paborable man sa imo sa karon nga adlaw ang pagplano para sa imo weekend activity. Maswati mo nga numero Virgo 36, 32, 13, 41, 22, kag 14. Obe purple is your lucky color. Relax lang. Mabalik pa si Tito Will mo pagkatapos ang mga ini. Life extend. Okay, manamyaw naman si Tita We, ano? Hi, Richard Hans Nim. Good afternoon. Mayong hapon, Tita Wilma. Tamyaw ko lang da family Nim. Dira sa Barangay Tapi, Kabangkalan. Na? Kay Rich Joy Gonzalez, Eulalios. Brolon Salon. Ay, shout out lang ko Tita We. Brolon Salons. Says him, ay ara ka mo daga pamati sa imo salamat gid Rich Joy Gonzalez na there is a broad launch salon sa SM. Yes, salamat gid. Alex Montesa, good afternoon. Yes, salamat gid. Rose Salvacion, salamat gid. Mayong hapon lang. Kay Archibald Larazan Angeli, pagwit lang sa family Archibald. Ara kamuda teres di bater na yes nabasahan ko na kaina, but then thank you gid Bibi ko, yes, okay gid na kag Safira Monteverde, salamat man sa imo. Leonessa, salamat man. Terry Simpronyong, Malaga Richter, good afternoon ma'am. Ano ang nami nga negosyo para makauswag man kami kay pigado kami. Mamanggod sa kunano ko nung nami nga negosyo, anong maayo, bisan gamay lang, nga may income man. Ha? Bisan gamay lang, Randy Artiaga Santesas, mayong hapon lang, ay nga mga anak-anak kamudera ho. MM or Ems Ablan Villalba, good afternoon lang. Na? Salamat lang gid. Kag Maclean, Marlene Inyong, Christina Bordenet Planas, mayong hapon kag Rebecca Digalios, Unralios, Rian Montesa, salamat. Good afternoon lang da ba? Sige lang Tita Wilma, kay Ronald Libuon Berondo, araman. Si Gina Gomez, kag si Edmar Kelitar, Marlene Kilio, kag kay Chelma Shun, Rosella Saul. Okay, thank you kid. Maayong hapon. Diba? Oh,
Ay, oo. Randy Archaga Santesa, yes, I'm watching, Tito We. Oh, may yung hapon lang da eh. No, salamat, gid. Kag, yes, ara, gali sila, ay ho. Okay lang na siya. Thank you, gid. No? Oh, Miss Seven Heaven, okay, gid. Thank you, Miss Seven Heaven, Salamat, gid. Okay, enough na. Na? Thank you, gid. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang Impunto stress. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Jesus, King of mercy, we trust in you. Na padayon kita sa pagpangamuyop din ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Madamogin nga salamat mga palanggan ito nga mga tagpalamati sa inyo pag-upod sa pagpangamuyo kay Tita Wilma sang Orasyo Emperata batok sa COVID-19, padayon sa gihapon kita. Basta mga matutong lang gihapon kita para inasayton tanan kaayuhan. Pero yes, Tita Wilma, ang iton ay DTX 500 capsule. Kinahanglan nato ni na para sa complete management man page. Wala na si Tita Wilma sang panahon pa, gani magapaalam kita
sa eton man pagpangalagad sa This Is My Life. Pero antes man ang eton sini Bible verse for the day, halin sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21, and it says, God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. I can't say goodbye to you. Madamogin nga salamat sa inyo mga palanggan neton nga mga tagpalamatiulan neton malabutan pasensya na. You're such At buwas na naman, so standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.